kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. National Electrification Administration o NEA ang nagmando sa temporaryo ani nga pagsuspendi sa plebisito para sa joint venture agreement sa tunga sang Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Inibase man sa ginhingyo sang anom ka mga mayors. May report si Nico Delfin. Wala anay sang may matabo nga plebisito sa Hulyo 8 kag 9 matapos nga gin-grant sang National Electrification Administration o NEA ang hinyo ni Mayor Albi Benitez kag 5 ka mga alkalde nga ipaiway anay ang plebisito para sa joint venture agreement sang Central Negros Electric Cooperative kag Prime Electric Holdings Incorporated. Iniagud man nga malimpyuhan ang voters list sa mga magaboto nga member consumers sang Seneco. Sa memorandum nga ginpagwa ni NEA Administrator Antonio Almeda, iya man ginmando sa Seneco nga isuspend ang plebisito sa period nga hindi maglapaw sa 60 ka adlaw. Para kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, mangin beneficial ang suspension agud man matagaan sang kahigayunan ang mga member consumers nga makaboto pabor o kun hindi sa JVA. We'll be there to see to it that everyone has the opportunity, will have the opportunity to participate in the leadership. This is fair, and this will also give time for everybody to make a campaign. Ginpahayag man ni Jonathan Cabrera, spokesperson sang Prime Electric nga magasunod sila sa mando sang NEA. Pero magapadayon ang ilan na suguran nga information, education and communication campaign sa mga kabarangayan agud mapahibalo sa mga konsumidor ang mga bintaha sa idalom sa natukod nga kasugtanan sang Seneco kag Prime Electric. Tungod sang suspension sang gintalana nga plebisito halin sang Hulyo 1 kag 2 kag Hulyo 8 kag 9 magahinyo man ang Seneco sa NEA para sa duga nga 4 ka adlaw para sa pag-reschedule sang plebisito. Si NEA na ang bahala sa hikutar sini, no? Kay as ara sa ila order mismo. Makalalay na lang kami kung ano ang aming support services na ma-extend. Hopefully within 30 days basi mahingagaw. Ginalauman man sa pamunuan sang Seneco nga mapaiway ang ginaplano nga pag-strike sa mga empleyado samtang ginahikot ang pagdalana sa mga inadlaw para sa plebisito. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.